Sa atong mga nagapanguna nga balita, duwa ka junior high school students sa Oton National High School nagaligar nga ginmolestya sang isa ka maestro sang Bulutuan. Isa pa ka ginikanan nagpalapit sa news team agud magsaysay man sa pagpang-abuso sa iya bata. Si John Sala nakatutok live sa Oton National High School. John? Jerd, ginkadismaya sang pila ka mga ginikanan sa ilang nahibaluan nga ang ilang mga kabataan nga estudyante diri sa Oton National High School ang ginaligar ginmolestya sang ila manunudlo. Silang second parent, maski gusto pa na bisang bata, kay ginaano nila sa kwarta mo, kung gusto man mismo sa bata, ikaw mismo nga teacher, kabalo ka sa brown mo. Nagalalain ng Iloy nga si Maria, hindi niya tud nga ngalan. Sa nakitaan sa social media post, ang ngalan sa iya bata nga ginatudlo ginmolestyahan sang isa ka manunudlo sa Oton National High School nga kilala kay alias Sir Mar. Sunod sa Iloy, nakaagi kuno nga gindala ni Sir Mar ang iya bata nga si alias JJ kag duwa pa niya ka classmates sa balay sang manunudlo. Kag dito ginhurikap ang mga pribado nga parte sa ilalawas kag gintanyagan sa kwarta. Ginakanyang pertahan. Tapos nag-attempt siya nga hikap pagid gani ang mga sa kabataan, nagindi ang mga bata, mafera niya nga gaan niya kuno kwarta. Tinagtingdog ang akong bata nagtingdog, gamay hindi kuya. Naka-eskwela pa sa pila ka bulan si alias JJ sa Oton National High School apang na-kick out bangod sa hindi maayo nga academic performance. Ulihin na ibaluan sang Iloy ang matuod nga rason sang masami pagligoy sang iya bata. Umpisa sang muniya nga year, wala na siya gawaga sulod, kaya bayaw wala na siya salig sa mga teacher. Gindangup na ni Maria ang insidente sa kapulisan sa Banwa sa Oton. Magluwas sa iya may duwa pa ka mga ginikanan nga nagreklamo sa Oton Police ang pagpangmolestya man ni Sir Mar. Santos investigasyon sa kapulisan nag-edad 13 kag 14 ang duwa ka mga kabataan. Una ginmolestyahan ang nag-edad 13 sa Agosto 27 kag sang Agosto 29 naman na 14 anyos. Na-invite ni sila sang teacher nga maglagaw-lagaw, then ginadala siya sa lugar nga medyo madulom kag dira ginahimo ang pagmolestya sa ila. Residente sa Barangay Poblasyon West Oton si Sir Mar kag suno sa punong barangay, ginakibot nilang pagkaulamid sa manunudlo. Professional kag may pagka-istrikto. So ang other side naman sina iyang pamatasan regarding sa amo nga issue is wala pagid kami sang ideya nga may amo sina nga nagakatabo. Gitingon sa news team mamako ang bahin sang maestro apang wala sang may nagatubang sa amon sang ipadulungan ng iya ginatudlo puluyan. Ginpadulungan man sa news team ang Oton National High School apang wala kami pahanugutan nga makasulod. Wala man sang may nagatubang sa news team. Apang sa ilang ginpagwang opisyal nga pahayag, nagpabutyag ang Oton National High School Administration nga imbestigaran na ang insidente. Ginakondenar man sa Bulutuan ang anuman nga sahi sa pagpang-abuso kag nagpasalig nga nagapabilin ang safety kag proteksyon sa mga estudyante. Ginpadulungan man sa news team ang Schools Division of Iloilo kag gintingwaan nga malabot paagi sa mensahe kag tawag ang spokesperson apang wala pa sang pahayag tubtub subok. Jerd, ginaimbestigaran man sa karon sa kapulisan ang mga impormasyon nga nakuha nila sa social media nga posible may masobra isa ka manunudlo nga imbulbado sa among issue. Ang mga estudyante naman nga naging biktima ang yara na sa pag-inakop sa monitoring sang MSWDO Oton kag magapaidalom sa psychological intervention. Jerd? Madamo gid nga salamat sa detalye kapuso John Sala.